Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Las 5:14 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ining oras ginadulong sa inyo sang Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upods atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. 15 minutos nakaligas attack ng alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa Lawat, Bacolod City kag Negros Occidental, Luzon, Visayas kag Mindanao. Mayong hapon na naman, September 15, 2020. Inyo ka aksyon na Marlon Herevaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Una kita sabahin sa nga balita lokal, nano bala mga balita nga dapat naton sining nga pagatutukan. Kalabanan sa mga banwa kag surad sa Negros Occidental, pabor nga suspendihon ang kahiwatan sang tigkalalag. Ang naanda ng tradisyon sang mga Filipino nga fiesta minatay. Dari sa Negros Occidental si Governor Bong Lacson datanana nga maga-issue magapagawa sang panibagong executive order
nga nagamando sang suspension sang sining ginatuwag nga Fiesta Minatay. Una sa balita, una sa aksyon. Daw pareho man sila sa Metro Manila mga kaaksyon nga ang taran-taran nga mga alkalde dito sang Banwa kag syudad nagapamorman sa plano nga suspendihon anay ang ginatuwag nga undas. Ang rason bagod sa gihapon sa ring krisis nga dala sang COVID-19. Pero may iban sa ka mga Banwa kag surad dere sa Negros Occidental ang wala pa makapalayag kung bala sila ang pabormano kung hindi. Pero kung makapagawa na gani sa executive order ang gobernador taran-taran nga Banwa kag syudad nagluwas lamang sa Bacolod kung mayara man sila sang separado nga executive order nga igapagwa. Kung si Gobernador Bong Lacson maka-issue na sang EO subong hapon kung subong man nga gabi, province-wide ang implementasyon siri. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang lying in kag birth center sa Bacolod ay hindi anay mag-operar. Basi damo sang maghinibig nga kabataan o kon basi kon damo sang magsululunggod. Hindi man na. Hindi anay sila mag-operar. Sarado anay agusugod subong nga adlaw. Hasta Septyembre 19 para hatagan sang ligwa. Ang disinfection plus ang papakayo kag pagpatahom. Ang ginatuwag nga renovation sa isolation area para sa mga nagabusong nga positibo sa COVID-19. Sadto amo ining ginatuwag nga Bacolod City Health Office. Ginhimo ining lying in kag birthing home facility sa Bacolod. Masami ini ginadagsa sa madamo nga mga nagapakonsulta, nagabusong kag manog bata. Sa nagaplano magkadto sa sining nga lugar paminsar nga daan kamo mga ka-aksyon temprano pa. Kung diin pwede makasaylo kadtuan. Ilabi na maka-aksyon sa emerhensya kag mas nagakinahanglan. Sa mga hindi naman hiling agawon, pwede gid maghulat-hulat kung matapos na ang disinfection kag ang renovation. Alin sa lying in kag birth center sa Bacolod. Balos naman ang provincial hospital sa siyudad sang Silay. Ano ang balita? May anunsyo sa mga hapon ang OB-GYN kag surgery nga departamento magabaton lamang sa emerhensya nga kaso. Sugod subong nga gabi. Ang rason mayaraman sang patigayunon nga disinfection. Una sa balita, una sa aksyon. Uso na subong disinfection tiway sang mahimo eh. Why kita choice kundi mag-disinfect para nga mapahagan-hagan o kung mapunggan tining pagdamo sang COVID-19 nga kaso. Samtang mga tinuga nga ginakusahan sa Rice Investment Scam sa Bacolod. Kamusta na ba lang ila sa kahintangan? Nakatulog bala matapos maglinagumba ang balita angot sa mudos nga natukiban. Why bala sila ni ginakuhit o kung ginapukaw sa ila sa dekonsensya? O kung basi pati landong dila bala nagakuraw sa ila sa di paminsaron. Ang labing ulihing nga balita dari maka-aksyon 3 ka mga persona ang kapasakaan gid sang kaso angot sa multi-million rice investment scam. Di lahog nga sa isang nga kaso ni ang siling sa hepe sang NBI sa Bacolod. Duha ka mga babayi nga may mga buot naman gani na mga pinsar naman gani kag paino-ino ini nga ang hinimo nila ni may legal ang edad. Abaning primary nga mga suspitsado kag may ara pa sang minor de edad. Ngara man ang ngalan, ginapatihan nga may labot man sa sining scam. Ang mga tagreklamo makaksyon ang kadamuon sini. Daw mga pizza sa sakbulan ba? Isakbulan sa kalendaryo bla. 30 na ka mga persona ang nagasugid sa NBI nga sila nagkalabiktima. Sa investigasyon diri sa NBI makaksyon di lamang 30 kundi mayara sang sobra pa gani sa kagatos. Ang mga nagkagat kag nag-invest kag ay hoon na sa kamgid sa sining
scam. Una sa balita, una sa aksyon. Sa duwa ka mga primary suspect sa sining kaso, subong palang adaan, pulo pang amuyo na kabo. Tawag na kabo sang taran-taran yung mga Santos. Tangod siling sang NBI. Laban-laban nga way sang piyansay ng kaso ni. Kantawan nyo balaho, kung todo-oron ni mag-aksyon, sobray sa kagato sa mga complainants, ang mga tagareklamo nga nagkalabiktima. Kung wala sang piyansa bot silingon, di ni kagwa temporaryo sa prisuhan. At dapat magulat na sila, samtang ara sila sa prisuhan, dira sila hulat. Kung anong sentensya sila sang korte, at kung mapamatud-an mag-aksyon, ang pamatbat siri reclusion perpetua. Ang reclusion perpetua mo isang pagkapriso sa hindi madubo sa 40 katuig. Isa iban pa darang mga nagkalabiktima mga ka-aksyon kadto na kamo sa NBI para magreklamo, para ining mga tinugang nga ginatudlo dari mga ka-aksyon di lamang matampukan sang tinabungos ka kaso, kundi malubong sa tuni-tunilada gid nga panumbongon. Kakaugod hindi man maparisan sa ibang daay nga nagaplano man sang siring pagpang-into sa ila siring nga kaugalingon. Alas 5:23 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ining isyo bala sa ayuda ang bulig ang ipadala sa mga bakulod nun nga apektado siring COVID-19 labi na sa implementasyon sang MACQ. Ayuda man ko tanin na baton nila siri. O galing jotayan na lamang magrinagook ang ila siri nga tiyan. Ining food packs nga ginhatag sa mga tagabakulod. Hindi man guro tanan nga food packs no. Mayara man guro nga pulido kag okay pa ya konsumohon. Pero mayara gina sa nabalaan nga hindi yamayong unod. Bangod naglapaw na sa pizza sang expiration. Di ko sa mga kabuhi pasan tao patay na eh. Kag kinuglubong na. Di ko mga sapat mga aksyon patay na sapat kag lubong na. Kut-kuton mo pa kag ihawon. Una sa balita, una sa aksyon. Ang pamuno sa nga DSSD sa Bacolod nga amo nag-aasikaso sa pagpanagtagsiri nangayo man sang kapatawaran. Grabe man sa mga daan ang trabaho sa nga DSSD halin sa kontrobersyal nga SAP hasta sa tataganay sining food packs niyo kabay pa nga hindi na masulit. Kung mayahata kung ibulig dapat o si saon anay kon bala pwede pa magkonsumo kung hindi. Yan tao subong galibog ng daan ang pinsar nila maka-aksyon kung diin makuha sa nga kalanon. Nagdugang pagkatani kung taning problema nila kung wala matukiban. Ang ila sa digali nga daon nga noodles, pancit canton, sardinas akon bugas man tinig angon daw hindi na mayo. As mayo nga na piyaran ni sang mas temprano. Agod to nga malikawan ang pagrenagook sang sulok-sulok. Nagkuntani pag burot sang ila siningat yan. Una sa balita, una sa aksyon. Las 5:25 sa nasyonal nga balita, Senador De La Rosa ginapangabay sa CHR nga mag-hire sang pro-pulis kag pro-military nga mga mananabang. Samtang whole departure order ginaduso para sa PhilHealth executives. 5:25 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Tiyempos Bacolod subong tupa kina ang tulutalithi ang ulan maka-aksyon tigatintin ang waay sang salakyan nagatintin ang waay sa dalapayong kag babasa gani mo sa dinga limpuduhan kung waay ka sa proteksyon sa imo sa dinga yubonon. Ibalon tabay nano ang senaryo sa sunod sa Bacolod. Observation report sa ato sa dinga patrol with action John Diaz. Ang sitwasyon sa trapiko din balang nga lugar diin nga dalan ang pwede malabayan nga medyo masulusulhay. Di kaina kanamo sa dalan na labayan kita naglagag kadto kita sa bayan dira sang New Government Center na NGC. Namo gali sa nagatransaksyon ta no. Namo sa mga nalabayan kita nga dalan.
Medyo hinay-hinay man ang dalagan sa sarakyan bagod man sa ginapatagawin nga checkpoint. Arin ang patrol with action dyan. Action dyan, mayong hapon, please kabin. Ang patrol tining hapon action mo, live nag-report diri man mismo sa mga plaza publika sa mga bus stop point diri man mismo sa sulad sang Bacolod. Sini mga pasahero nga jeepney nga nagabiyahe karon nga adlaw sumugod na Lunes, especially man nila serbisyo sa aton nga mga essential ka mga healthcare workers diri man mismo sa may sulad sang Bacolod. Karon nga po natin sa aton katuan diri pinakauli nga sitwasyon aton na ipapat kag isa-isa sa aton mga kaksyon ang pinakauli sitwasyon kung dalagan sa trapiko aton pagkabalance sa palibot sang syudad. Ang dalan lakson mga kaksyon karon nga po nagasupere sa moderate heavy to heavy nga sitwasyon kung dalagan sa trapiko aton pagkabalan. Mawalbugat ang traffic situation ang uman kung kamo nagalabay dira sa era mismo man sa dalan na Ramos Lakson patulo mga kaksyon sa may 80 Lakson Street. Ganito na biso sa mga motorista mahimo siguro pwede gid kamo kalusot diri bala sa may San Juan nga area. Kung nalang ka magka-aksyon sa area sa Barangay Bata, hindi na lang mapamurya, palusot diri sa area sa Lakson magka-aksyon. Tungod nga maburbugat nga traffic dira ang inyong ma-experiencehan kung kamo maglabay karon nga pon. Kung nagadari ka mo, pwede ka madala kaliko sa may Bangka Pepsi, dire-diretso magka-aksyon na going Banago, putburingon pabaybay kang area, then labot ka sa area sa San Juan. Dire-diretso mo na straight ang San Juan area magka-aksyon. Dilabot ka diri sa may Santo Niño stop karon nga po nakabiglaman diri nga light sa moderate ang traffic situation. Diyon pwede ka maka-aksyon ka dire-diretso man nalabot diri sa may plaza publika ay mululutsan. Ina straight lamang no para at least tayo yun ay mo biyahe hindi lama vlog kag hindi magatugas ang delayed maka-aksyon. Paglabot mo naman diri sa Araneta hindi bagay problema kung traffic situation na pagkabalan karon nga po kay makabiglaman diri nga light sa moderate to moderate ang sitwasyon kung dalagan sa trapiko ang aton pagambalan. Aton katuan magkaksyon karon nga pon ang sitwasyon diri sa ato naman nga ginakamtangan ang tamat na nga nagalaba ang pila sang mga pasahero nga gikan magkaksyon ra doon magasakay sa mga pasahe nga jeepney sa nakalain-lain diri nga mga bus stop mismo man sa may plaza publika. On standby diri sa area ang mga traffic enforcers nga nagabulig kalokar sa sitwasyon. Pero insofar ang hindi ko gid diri or wala pa gid sang ano diri no sang jeep amo ni ang bus stop number ano to na sa sir bus stop number ano to sa piya number 7 Sumag okay bus stop number 7 iya ka Sumag do wala pagid sining tinion sang jeep no supposedly 30 minutes ni action na more ang ilang interval wala pa man diri sang jeep para sa ila pero pwerte nakadamo sa mga nagapinila diri going sa may Sumag. Estimate hindi ni guro magnubo 40 no ka mga individual ang nagapila na sini nga mga tinion pero ginalista na nga daan para magpasaka dire-diretso na lang kagapos na lang diri sa bus up to amuning area ka Barangay Banago no Banagong area, mga ano na lang, hindi man magnubo sa 20 ang mga nagapila na. Ang iya naman ka-area sa Handumanan, kunang taon na tondre, mga ano niguro, mga 40 individuals ang naka-on standby sini nga hapon. Dili man mismo sa may area sa Handumanan, mga balantayan, Handumanan Libertad. Ang Handumanan Libertad, diri sa tubang sa Bishop's House, Action Mas. Then naka-standby ang mga pasahero. Then dito sa tubang mismo sang cathedral, kaya iya ka Granada nga route o kon ruta be. So Granada Libertad. Ang ginobra nila kung nga may mga delay kung kaisa kay mas gina-prioritize nila ang mga healthcare workers kag then next sabi mga essential workers. So usually punuan anay puno nila ang mga jeep maka-aksyon. Diyan mo na kung may mga available mga seats, diyan mo na ang i-allow nila sa grado gina-cater nilang iban. Pero usually, ang gina-priority nila is mga healthcare workers action more, no? Makita rin natin, karon nga po, naka-on standby sa area si Police Major Jovel Sedel, ang station commander sa police station number 1. Nagalibot sila dari i-check na sabi kung kamusta ang iyang observation so far sining hapon action mar no may mga istorya dre nga mga ano nga ruta dre ano ruta Bata Mandalagan
Okay, bata man dalagan, wala pa jeep, no? Pero siguro may dugay-dugay, may maabot naman rin nga jeep action mars sa may area. May pila rin ka mga complaints, sabi, kaya nga gambal nga dugay na sila kuno nagaulat sa nga pasahero at asang nga jeep action mars tubtob subong wala pa ka abot, no? Pero ano na kuno oras, no? Pero maabot man na nag-oras. I-check sabi. Okay nga po. So far, ano sa yung observation, diri sir? Ang system, okay lang man. Ang atun sa ang damo sang pasayro kag jutay ang salakyan kumuna hamon subong problemahan kay iban nang kawayon pag sa social distancing. Oo. Tani isa kag isa na lang sa aton mag-observe ba sa social distancing kung may pulis gani muna mag-social distancing kung wala gani sang pulis sila wala gid sila observe sang distancing so muna from time to time gina-check sila namon. Oo. Kay nang gadamo gid ang ato na pasayro. Pero kay sa insindihan, man siyang limited lang sa ang mga salakyan nga gin-provide for now. Yes, so kasi di mata nga limited despite nga MCQ gin-providean sang salakyan pero ini nga social distancing sobra na 5 na kanong kabulan ng permanent tahambal ng social distancing. Pero ang iba niya dapat ikatuan gid ka pulis sawayo. So ginanamin niyo total initiative na lang nila sa no. Yes, so individual lookout sa naton ang pag-social distancing ni kita na mismo sa kagalingon naton kay nga ang paglaptas ng COVID ni kundi naton ni naton pag-idispinaw na naton sa kagalingon maglaton-laton lang ni so subong mo medyo damo-damo pa nga ato sang pasayro nga nagulat sang pasahe. Yan, pero sir, but silingon, ang ginobra mo na lang sir, may ara ka deployment na lang sila from time to time. Yes, ang ato sang pulis na fully deployed din isa kasi may mga quarantine checkpoint kita nga gina-deploy sa aton nga kapulisan. Kung yung aton duha ka patrol lang nagalipot ug nagasaway sa mga baranggayan. Okay, sige sir, thank you kid nga po. Yes, ano nga po sir. Sige, Action Marte Police Major Jovel Cedel, ang station commander sa police station number 1. Diri sa pinagkauling situation assessment niya sa area kahit nagkadto diri no ang mga kapulisan para ma-maintain ang system direction. Mga pinaka-sitwasyon diri sa atong ginagampangan sa may plaza publika maka-aksyon at tubang sa San Sebastian Casida. Rin nagdaragan sa trapiko ang bugos magdulong sa inyo. So, Dr. Alfred Green Coffee sa totanan maka-aksyon sa mga panahon especially hapon may of course, 100% natural, 100% puro herbal. Amo na maka-aksyon ng Dr. Alfred Green Coffee, nagapabulig naman ang palimpyo sa aton kolon, nagapa-update pagid sa aton memorya. Kung nagana may kausan, Dr. Alfred Green Coffee, do pareho lang, nga nakapang-update ka na, healthy ka pa. Rekta sa patrol, ang tagibot sa Bacolod, Aksyon John D. at una 35, nagapangita balakabos ang antioxidant nga vitamin para sa bata rin ang may tis. Cellphone Plus Gold. Ako gali si Maya. Misis ko so. Okay, dari kita sa pag-acknowledge sa first batch sa ato sa mga suki gid sa Facebook Live. Si Aday Iwarata, good PM po sir, salawat. Rose Guevara, hello. Hi, Hambaya Muti, hello. Melvin Peñafiel, good PM.
Helen Huasna. Good afternoon, Action Marlon. Si Z Alunan. Action Marlon, good afternoon, watching from Hong Kong. Adfi ka series. Nemyong hapon, mayong hapon. Action Marlon, kag bikaluigid ni karon sang galinakat. Jocelyn Arisivita Olak, good afternoon, Action Marlon. Imbong Dio Campo, good PM, Action Marlon, monitor na kami. Si Nids Abitong, alaman si Philip Laurente, Jose Mongcal Torilla, good PM, monitor ko sa Binalbagan. Benjo Gonzales Gargaliano, monitor lang kami dari sa May City Heights. Barangay Takuling, greet ko lang. Iloy ko, birthday ya subong. Happy birthday, Mamang Nerissa Gargaliano Tiwaygin. Si Bornok Luna, busing ano requirement para makauwi ng probinsya sa Negros Occidental. Sari-sari mga requirement burn, no? Kung diin nga nagaling nga lugar, no? Kung LSI wala pa subong ginapanagutan ng LSI nga magbalik dari sweeper flights pa nang ato sila gina ang galandin de plano sweeper flights sila sa laban-laban sa Metro Manila na siya, no? Lito dayap mayong hapon, Sir Mar, bari sari-sari ang mga requirements sa mga lugar gidahalinan. Erla Viga, salamat. Carl Niel Ron Manaay, mayong hapon na, Sir Mar, monitor lang kami sa family Aguarense. Stay safe sa tanan nga taga-Action Radio. Salamat. Romville Senyarosa Hinko, mayong hapon, Action Marlon, tamyaw ko lang si Rabi Aysaya sang Murcia. Annabel Vasquez, mayong hapon, Action Marlon, monitor lang kami di sa East Home 3. Si Toto Bea Jonathan, great, Action Marlon, Mary Joy, kag taran-taran, salamat gida. Una sa balita, una sa action, salamat Bea. Romy Agsam, good afternoon, wala ako wifi ngayon kasi habal ni Romy Agsam. Alex Fuentes, be safe, happy Tuesday. Salamat, kid. Olive Prado Gargaritano, mayong hapon, Action Marlon, monitor gauge sa program. Merle Palacios Relatos, mayong hapon, idol. Are ako sa boundary sang sumag, nagamonitor. Salamat, Ma'am Percy. Si Bat Joe Buds, ang leader sa mga scammer, ara sa kagdamo na sila. Good PM, Action Marlon. Okay. No? Di talang balawag ang lugar, Bat Joe. Kay basi kung magsulunggod bala mga taga-ara daw. Ara sa NBI ayaw pa naman mapapatunan, no? Pero daw laban-laban guys, siguro may madutlan sa kaso kada mo sa mga complainants. Jerry Dianon, Action Marlon, good afternoon, watching from Dangkalan. Ilagin mention ni Bats Joe Bats, basi ko naman man sa NBI, basi nalakip na sila sa investigation. Joy Nolord, Raman, good afternoon. Benji Dioso, watching live. Eduardo Disoyo Okevos ang broadcast. Gimbala Onde. Salamat. Si Yvonne Bueser, good evening. Hambalya Heaven. Helen Huesna, God bless and be safe. Evelyn Ipomuseno, Marley Gonzaga, mayong hapon, monitor lang kami, alihis, God bless. Araman si Chirek, Eric Rojo Asyado. Tamyaw lang, Asyado Rojo, magdato kanya na Hinovaya Molasi, magdato kag Kunadan family sa barangay Pandanon Silos Morcha. Salamat. Nora Sandig Badillas, always watching sa Porok Roma, barangay Sikag Airport. Great lang ko, happy birthday sa guwapa ko nga co-teacher, Ma'am Elizabeth De La Raya sang J.R. Torres Elementary School. Wishing you good luck. Kay Ma'am Nora kag sa kay Ma'am Elizabeth, salamat gid. Josephine Canyete, good afternoon. Di Dane Jonah, amana budlay mag-invest sa Pinas kay daw laban sa tunaw. Josephine Canyete, hello sir. Okay, Josephine, okay. Salamat kid, bao na ba mo sang ginsent ni Josephine ba nga pictures. Okay. Si Duhinog, Giovanni Duhinog, good PM. Elizabeth Malakagamala, Minda damin Minda, ask lang ko kung pwede kasulod dira Bacolod. Mapabiopsy, hinablos ko sa breast niya. Always gid kami diri monitor sa Kawayan Negros Occidental. Present lang idea, kag present sang pamatuod, no? Nga may schedule nga biopsy, no? Kay emerhensya na kag kinahanglan gida. Fidel Tugli Ortega, good PM, Mr. Marlon, watching from Silay City. Alex Fuentes, salamat gid, Action Mar. Salamat sa tarantaran. 541.
Las 5:42. Problema sa atay, hindi maayo ang matyaga. Balita, dugang nga balita sa ato sa nga patrol, manoon ta with Action John Diaz. Action John, sa balik nga report, please kabin. Action Mar, balikan nato na to balang trending nga kaso sining isa ka multi-million rice investment scam nga naguntad diri man mismo sa may syudad sang Bacolod. Ang isa diri Action Mar ka ginatudlo suspetsado ang nagpa-interview diri sa may Action Radyo Bacolod sinigidama nga hapon sa isa naman kakalan-an dira sa may Circumferential Road Action Mar. Actually ato dito sa lugar kaina sang pagpadulong naton kita lang mismo diri sa Action Radyo Bacolod nakakadto sa lugar kakadto man to Action Mar ining prime o kon mayor gid nga persona nga ginatudlo mo ni ang nagabaton o kanang main nga nagabaton sa kwarta ginismo Action Mar. Ugali lang kaya nagpa-interview lang amo ni si Jennifer Nierves. Pero antes sa ton katuwa si Jennifer Nierves para balansa ton mga kaso especially sa mga late tuners ang kaso sa nga rice investment scam. Ano sa Action Mar is nag-invest ang kwarta ang pila ka mga persona ang estimate nila is mga 110 individuals sang kantidad sining kay Jennifer Nierves kag ining isa ka babae naging kilala kay Crizia Gonzaga Action Mar. Ang isa na ton kina interview amo na si Mr. Jarvie Benito. So no kay Mr. Jarvie Benito nag-invest ini siya kay Mr. Jennifer Go ahead. Go ahead, Action John. Yes, Action Mar, no? Nag-invest in siya Action Mar sa kay sa duwa ni ka mga babae ining ginkilala kay Mr. Jarvin Benito sang kapin 13.3 milyones pesos. So ang iya kwarta nga 13.3 milyones pesos wala iya Action Mar nakuha ang bilog na gid pati man mismo ang ginansa kung tani ka ginalauman niya. Kaya ang ilang promesa is kung mag-invest sa kwarta mabalik Action Mar mga 200%, no? Sobrang pilo. Wow. Amo na ang ginansa Action Mar kung nag-invest sa sining duwa ka mababae amo na abi ang deal nila. So for Action John, amo na sa sigurong pinakadako nga nag-invest, no? Siya ning pinakadako nga investor, ining si Mr. Jarvin Benito base sa Blatter report. Amo nang gibasihan nato ng Blatter report nga nagdangat mga 13 milyones pesos. Ina sa more or less 30 complainants pala na. Yes, sa 30, more than 30 complainants pa lang nga napadangat sa NBI. Siya rin may pinakadako Action Mar. Wala pa nadalabot ang gin-invest ang iyaman mismo nga asawa nga milyones man. So more or less, kung nambal ni Ma'am Sir Jarvie Benito, kung isip-isipon, mga dalaga na kung naman 15 milyones tanan ang investment. Lawas pa lang na Action Mar. Wala pa nadala ang ginansa kung tani kung tubo sa iyaman mismong investment. Ang ambal ni Benito ka sa interview nga wala na balik ang kapin masobra
5 milyones pesos nga lawas amo ning kwartang kapital mismo kag ang ginansa nila nga ginalauman sobra pagitan sa Pilo Action Mar. Kaya ang nabalik lang sa iya is mga 8 milyones pesos. Ang ginaproblema ya diri kay ang ining investment sa kaniyang kwarta kalabanan sa ritin ginulaman ni Action Mar. Nangulam sa kwarta para lang may pang-invest. No? Una na ito pamatayan ay ang kabahin sa pagpayag kag appeal ni Mr. Jarvin Benito sa mga suspensado nga ditudlo sa likod sining Rice Investment Scam. Jennifer, ang gusto lang mambal siya nga gindrag mo kami sa amon nga gapamuyong kami katawa sa mga buhay namon. Siguro sir is around mga almost 800,000 na. Mga dira-dira na. So may Nakautang kami sa mga tao. 1.2. Sa pila to, ikaw ipabod lang yan namon. Maubos lang sa pamayan, kulang pa. Pinanamon ko ako na pila ka milyon sa kulang yan. Sir, may mga ano ni siya, may hulam ka mo sa iba na mo lang Ang pinakadako nga na ano ko sa relative ko, ang sa lula ko. So na mata-mata man pero may kulang gi Japon. Sa ibang mga tao, sa mga close friends, even sa mga office mate ko na nagano na may kulang ako, siyempre ang balya legit. So nagsalig ko Japon hasta nagambal sa nga wala ma-pull out na lang sa kapital. Dito na ihatag ito. Giisip ko as pull out na lang. Action Mar nakabana ba siya kamay sa pagpayag ni Mr. Jarvin Benito, isa sa may pinakadakong investment sining Rice Investment man mismo Action Mar. Karon king kuha naton sa statement ining ginatudlo nila nga yara isa sa mga persona nga sa likod sining investment scam nga si Jennifer Nervies. Ginapayag rin ni Nervies Action Mar nga siya kuno ya isa gid lamang kalihitimo nga investor kag hindi business partner sining isa man ka persona nga ginkilala kay Gonzaga Action Mar. According to kay Nervies, siya kuno yan nag-invest man sa kwarta una sa itong May 2020 kay nainganyo man sa Quintanyag sining ni Gonzaga nagsugod sa krus 50,000 tubtob na nga nagsigi-sige sa invest pating iya tubo gina-invest sa pagiduga nga nagadugang tubtob ka naglabot na Action Mar iya total investment sa masobra 4 milyones pesos. Ang iya ginimo dire kay Tigintanyagan siya sining ni Gonzaga nga kung damo investor may komisyon pagid siya nagpangita sa Action Mar sang mga investor pagid. Isa na diri si Mr. Benito sa iya investor. Kung makapasunod Action Mar sang kwarta may kuwaon man siya. Pero ang baliyati sa iya ang kwarta ni gadiretso ni gyapon kay Gonzaga kag wala sa iya. Ang problema ya lang kay tinakaperma sa mga kontrata Action Mar. Amo nang ang balya diri nga ang iba niya nga mga sa idalom sa una sa iya nga ngalan sang una ginabi nga sila nagsulod ginpam transfer ya na ini sa ngalan ni Gonzaga kubot sila direct na sila lang dito sila magakuha kay Gonzaga Action Mar matapos kuno nga aligasyon ni Nervies na tukiban niya nga doon nagpalay-palay na ang paghatag nila sa payout sa iyang nga mga investors mismo. So nagtransfer na dito si Gonzaga na tugtog na sa uli dito na nila nakitaan nga doon may problema na Action Mar sining investment nila. Ang aligasyon rin ni Nervies may nagluntad nga mismanagement in terms sa pag-manage ang kwarta kaging Bulgaria diri Action Mar nga tabo gali kung ano ang ginapay in sa mga investors amo man na ang iya nga ginapay out. Pero sang sugod giri kuno ya pito miara gin manegosyo gali kisang uli do hindi bla kasarang ang negosyo para lang itabon sa sobra basta Action Mar nga ginansa nga ginatanyag ya naglabot sa punto nga may mismanagement sang kwarta nga mismo ang investment nga ginasulod amo man ginagamit ya bilang payout sa mga naga-invest. Yari si Jennifer Nervies sa atong interview. Ma'am, ano ganun ini, ma'am? Jennifer Nervies. Pila edad mo, ma'am? 29. May taga-diri ka sa Bacolod. Bacolod. Ma'am, anong imo link for a certain Rice Investments ba? Under lang gid ko ni Miss Krisha Rhea Gonzaga. Meaning, ikaw ang isa sa duha ka mga person na identify nila during the press con kagapon sa mga ibang mga investors. Oo. You are the Jennifer Nervies. Yes. Nila. Ma'am, when you say under ka lang, ano naman ang buot sila mo, ma'am? Bali siya, ang aras sa babaw,
kami ang ara sa dalom. So kami nga ara sa dalom nangita kami investor man nga para maka-raise ang amount nga gina-raise sa amo ni Krisha. Okay. That's why nga damo ang na-involve sa amo ni nga negosyo kay daw ang nagwa siya sang pyramiding na. Bali, both silingon ma'am, ikaw yan nag-start agad as an investor. Yes. Saan ko nag-start? Tell us something about that. Nag-start ko May 29 ko nag-start. Pero may ara, pagid na yung January account, March, kag April account, nga mas na una sa akon. Okay. That's why nga gusto ko i-clear nga ang pangalan ko nga I'm also an investor lang. Oo. Meaning, Actually, nabatian ang pagpayag rin ni Jennifer Nieves. Second, Ang tabugaling basi ang takson dyan, ang ginabot silingon niya, may tao pag sa likod sa ila. Yes, amo nang si Gonzaga. Si Gonzaga. Ang sa pinakababaw nila, si Gonzaga Action Mar. Bali siya, nag-invest sa kay Gonzaga. Kumbaga sila ni mga pila ka mga pioneers. No? Ang kwarta ya, gin-invest kay Gonzaga. So uli siya naging under na kay Gonzaga, ginimoy nang ita pagit sa Action Mar sa ibang nga investors. So sa iya ngalan pagid, miara sa mga investors sa iya, ang kwarta nga ini, ginatigpon niya, kaginahatag gyapon kay Gonzaga Action Mar sa pinakababaw. So natabo lang galing kiti ang ibang tuig nga mga investors sa iya nagapanukot kay saya ang naga-communicate sa ilamong. Tapos si Gonzaga ti siya sa babato siya nagapalakat sa negosyo Action Mar allegedly, no? Ang ambal rin ni Nieves, ang kuluwaon niya tani kung isumaon ang tanan pati nga investors 68.5 million pesos. Amo nang sulokton niya. Galing kiti wala naman kuno nagbayad. Gin-downgrade na nila Action Mar sa 32 million pesos nga wala na ang iban nga mga ginansa. Ginbuhi na lang ang ginansa nga kinanglan na dapat para lakip to Action Mar sila investment. Kaya ito wala siguro ko sa gihapon sang kasiguraduhan, nagsulod sila sa temporary agreement ngayon mo na lang 10 milyones pesos nga bayaran ni sining ni Gonzaga sa iya. Kumbaga, nag-arigluhan na lang si Action Mar. Na dapat bayaran kinang 10 milyones, kaya mo ni ipanagtag kagibayad ito sa mga investor. So, nga pinasyon rin ni Nieves, nga maulat-ulat lang sa mga yara sa Japon sa idalom sa umbrella, kay ibalik yung kwarta, pero hindi gilayon tingob, kag hindi man dayon madali-dali Action Mar. Kaya wala to niya paman kung anong ihatag ni Gonzaga sa iya. Yari balikan natin si Nieves. Speaking, kay nakagabaton ka mo, ang pamangkot, paano siya gahatag sang kwarta? Diin na ginakwa ang ginhatag, ginapay. Ay sa first month namon, gaupod gi ko siya sa bodega. Okay. Gaupod gi ko siya, which is siya gasulod sa opisina, ako ara lang sa salakyan. Bali may upod ko na kamiga ko Pagkagwa na sa bodega, may bit-bit siya ng kwarta, which is nag-believe kami nga may ginakuha gid sa susulod sa bodega. Okay. That's why nga naglawig sa amon nga nagsige-sige ko pasulod sang kwarta sang investor. Kay ga-believe gid ko nga may ginakuha gid siya ng kwarta sa bodega. Okay. Pero ang kwarta nga gina-pay out sa inyo, possibly halin man to sa inyo Japon. Natukiban ko na sang nangging hambalya sa akon ng prangka nga storya. Oo nga. Nga ang ginapay in, among ginapay out ya. Okay. Amo na natabo nga doon ang mismanagement. Oo. Ma'am, ano gusto mo mang i-clear para sa iban nga naghambal nga ikaw ang isa sa mga ang gusto ko lang Action Mar, mataya ka ba sa pagpayag ni Nieves, mo nang yung pagpatag, no? May angot sining natabo kung nga nagluntad ang mismanagement Action Mar. Ang dugang nga detalye, kang aton gina-follow up sa development may kagtanan sining kaso, but ay sa tumakaksyon rin sa Gapon, sa Black News Public Affairs Program sa Action Radio Bacolod. Balik tagikan sa patulong tagibot sa Bacolod Action John Diaz, so nasipito na sa Action, sa Bacolod Action Radio. Ako si... Balikanta si Kan Batch sang ato si gabaritor sa live stream si Reinhard Malinaw. Ngayong hapon, Mark, keep safe po. Salamat si Bebeng Dagia Bautista. Good afternoon. Aksyon Marlon, gabaritor ged kami sa Barangay 39 Lizares Avenue. Rose Guevara, si Action Jan. Nabulunan ko na hambal ni Rose ang signal niya.
Lalaine Portilla Hepialago, Philly Rose Musni Benito, Hamalya. Lalaine Portilla, okay, Hamalya Jarvin Benito. Si Rose Guevara, mauna sa buwan masa sa Tagilibion kina to, bakon mo, nakudako mi Lunes, agin invest mo. Rose Guevara, Hamalya, sad naman na naiyak talaga siya, bat naman kasi naniwala siya agad. Lito Dayap, Hamalya, tani sa lubong, ara kwarta, ara bugas. Di din Jonah, salig ba o hindi gid salig ka lang kung straight to bank ka. The rest, forget it. Si DJ Jonah, trust malang na iya gen kapital sa iban niya na sanga. Depende sa tao kung humok man balatyagon, salig dayon, daw gin virgin ka lang to ginhatag mo salig mo. Bawambal ni DJ Jonah. Serbi man nga lesson sa iba na. Bala mo, ini mga scammers ni, ang ila sa kapitalya, papatihon unang tao, ang ila sa nga biktima or ginabiktima nga legitimate ang ila sa nga operation. Pakagat sa simple nga pulong. So halong gid. Alas 5:58. Pamati alamon ginasanligan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sa
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita, ang gala, inspirasyon, aksyon, radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon, radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong Alas 6:03. Ang oras. Stay healthy, live better pagi sa life. Yung Philippine Standard Time, 101 na lang kaadlaw, Christmas na, 108 kaadlaw naman, antes kita mag-abi-abi sa tuwing 2021. Action reports after edition, magabalik na naman buwas, magasunod na Action Balita Evening Edition, with Action and Defensor. Ang-Action, Dale Salazar. Hibati ay kita karon ha sa Action Night Patrol, alas 9:30, tubtob alas 11 sang gabi. Ako naman Action Marlon Herboya. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.